Sa number 7, lalaki patay sa pagpangbuno bangod sang love triangle. Dugoon nga nagapungko sa duta samtang nagahulat sang ambulansya, 34 anyos nga lalaki, matapos ginbuno sa isa ka suspect malapit sa computer shop sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, pasado las 3 sang hapon Martes, Setyembre 24. Nakaangkon sang puno sa idalom sang dughan ang biktima nga ginkilala kay alias John Paul. Siya ang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital. Ginsiling ni Police Lieutenant Ildefonso Leonardo Jr., ang Deputy Chief sang Station 8, Love Triangle ang anggulo nga ila ginausoy bangod ang suspect ang nagkarelasyon man sang live-in partner sang biktima. Nagwa sa investigasyon nga nag-upod lamang si alias John Paul sa iya live-in nga si alias Andrea nga nagkadto sa Purok Mars agud manghulam sang kwarta sa iya tiya. Nagsumalangay ang banas nanday John Paul kag sang suspect nga ginkilala kay alias Parkon, kundiin may pagkomprontahanay nga natabo antes sang pagpamuno. Sa karon padayon pa nga ginapangita ang suspect nga nakapalagyo matapos ang krimen.